Nagakaon ako sang paho. I am eating a mango. Nagakaon bala ako sang paho. Am I eating mango? Nagakaon ako sang paho. Nagakaon bala ako sang paho? Nagabasa siya sang libro. He or she is reading a book. Nagabasa bala siya sang libro? Is he or she reading a book? Nagabasa siya sang libro. Nagabasa bala siya sang libro? Nagatulog ang bata. The child is sleeping. Nagatulog bala ang bata? Is the child sleeping? Nagatulog ang bata. Nagatulog bala ang bata? Nagainom kami sang tubig. We are drinking water. Nagainom bala kami sang tubig? Are we drinking water? Nagainom kami sang tubig. Nagainom bala kami sang tubig? Nagahampang sila sang basketball. They are playing basketball. Nagahampang bala sila sang basketball? Are they playing basketball? Nagahampang sila sang basketball. Nagahampang bala sila sang basketball? Makadto ako sa merkado. I will go to the market. Makadto bala ako sa merkado? Will I go to the market? Makadto ako sa merkado. Makadto bala ako sa merkado? Magabakal siya sang bag-o nga bayo. He or she will buy new clothes. Magabakal bala siya sang bag-o nga bayo? Will he or she buy new clothes? Magabakal siya sang bag-o nga bayo. Magabakal bala siya sang bag-o nga bayo? Magaluto kami sang adobo. We will cook adobo. Magaluto bala kami sang adobo? Will we cook adobo? Magaluto kami sang adobo. Magaluto bala kami sang adobo? Magatanaw sila sang sine. They will watch a movie. Magatanaw bala sila sang sine? Will they watch a movie? Magatanaw sila sang sine. Magatanaw bala sila sang sine? Nagatuon ako sang Ingles. I am studying English. Nagatuon bala ako sang Ingles? Am I studying English? Nagatuon ako sang Ingles. Nagatuon bala ako sang Ingles? Nagapanilhig siya sang balay. He or she is cleaning the house. Nagapanilhig bala siya sang balay? Is he or she cleaning the house? Nagapanilhig siya sang balay. Nagapanilhig bala siya sang balay? Nagamaneho kami sang auto or nagadrive kami sang auto. We are driving a car. Nagamaneho bala kami sang auto or nagadrive bala kami sang auto? Are we driving a car? Nagamaneho kami sang auto. Nagadrive bala kami sang auto or nagamaneho bala kami sang auto? Nagamaneho kami sang auto or nagadrive kami sang auto? Nagatrabaho sila sa opisina. They are working in the office. Nagatrabaho bala sila sa opisina? Are they working in the office? Nagatrabaho sila sa opisina. Nagatrabaho bala sila sa opisina? Magakaon ako sang pamahaw. I will eat breakfast. Magakaon bala ako sang pamahaw? Will I eat breakfast? Magakaon ako sang pamahaw. Magakaon bala ako sang pamahaw? Matulog siya sang temprano. He or she will sleep early. Matulog bala siya sang temprano? Will he or she sleep early? Matulog siya sang temprano. Matulog bala siya sang temprano? Magatuon kami sang matematika. We will study mathematics. Magatuon bala kami sang matematika? Will we study mathematics? Magatuon kami sang matematika. Magatuon bala kami sang matematika? Magahampang sila sang chess. They will play chess. Magahampang bala sila sang chess? Will they play chess? Magahampang sila sang chess. Magahampang bala sila sang chess? Nagalakat ako sa plaza.
I am walking at the park or at the plaza. Nagalakad bala ako sa plaza? Am I walking in the park or at the park? Or yes, parke or park or plaza is also okay. Nagalakat ako sa plaza or sa parke. Nagalakat bala ako sa plaza or nagalakat bala ako sa parke? Nagapamati siya sang musika. He or she is listening to music. Nagapamati bala siya sang musika? Is he or she listening to music? Nagapamati siya sang musika. Nagapamati bala siya sang musika? Nagaluto kami sang panihapon. We are cooking dinner. Nagaluto bala kami sang panihapon? Are we cooking dinner? Nagaluto kami sang panihapon. Nagaluto bala kami sang panihapon?